Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa ato nagapanguna ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, go signal sang DOH ginahulat sang Bacolod para sa pagpambakuna sa mga kabataan. Mga eskwelahan, preparado na kung magbalik ang face-to-face classes sa probinsya. Sa balita nasyonal, Duterte ginahinyo ang COA nga i-audit ang Philippine Red Cross. Legalisasyon sang virtual wedding, ginatalakay na sang komitiba sa Kamara. Sa balita international, Japanese Prime Minister nag-resign sa pwesto. Sa balita sa sports, TNT Tropang Giga nagdaog naman sa Miracle Bolts sa nagaparawin karon nga PBA Philippine Cup. Sa balita entertainment, aba, gin-anunsyo ang ilang pinakaunang album matapos ang 4 kadekada. Samtang sa balita espesyal, mga unsolicited statements ng empleyado nga Pinoy kung nagahilapit na ang Pasko. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Setyembre 4, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Sa aton balita naman sa lakat sang panahon. Ang monsoon trough ang nag-apekto karon sa western section sang Luzon. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, maka-eksperyensya sa mga lumon nga kalangitan nga may laptalap nga pag-ulan bangod sang monsoon trough kag localized thunderstorms. Mahuyang tudog kasarangan naman nga huyop sang hangin. Gikan na silangan ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw nagbut na klas 5:34 kaina, magatunod naman las 5:52 karon sa hapon. Ang taob las 9:03 karon nga aga, magahunas naman las 4:51 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius, tubtob sa 33 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bye! Isang naman. Eden? Taro nga ba? Even when you want to go alone, I will be waiting when you're coming home. If you need someone to ease the pain, you can lean on me. My love will still remain. Perfect. May ginapreparahan ko mo. Ay, karon sa contest? Ipos bala. Nag-con kagid gali na baka-baka. Oo. Ano kaning title is na? Nalipat ko. Even if you want. Comment down below. May prize ko kay Sir Boy kung saktan niyo sa ba. Kaya tabad ko mag-type sa Google. Alone, I will be waiting when you're coming home. Angaton lang entertainment news bala kay Aba na Ila na nga. Hindi na ila yan. Hindi gani ila kahit naka ano lang bala kay mga kanta-kanta. Throwback. Chiquitita, tell me what's wrong. Aba? Yes. Ano mga Aba Can't songs you yan? hear Nam Fernando? Aba na Yes. Hindi mo na hindi na ya Aba. Fernando? Fernando? Gaplug pa. I-check abe. Be? Can you hear? Mama, comment ka na. Kay favorite ni Mama mong Fernando. Can you hear the drums, Fernando? Check abe. Like this. And the bright lights, Fernando. Si kay Fernando po na isang akwan mo. You belong in your life. Palagpat ka lang. Isu San Roses, hindi. Kay Sharon Cuneta. Kapalagpat. Andy Garcia and Cher. Hindi sa galaiya, Aba. Tingalong, mga abla. Hindi mo tingog sa hasta manana till we meet again. Doon kalayo sa can you hear the drums? Doon kalayo sa nagkanta. Yung nag-sumpunanin, ito sa maganda mo, Chiquitita. Ganito siguro bigyan ng Fernando. Ano man? Si Susan Roses. Hilaya mga ano na yung mga... Can you hear the mga ang Fernando pinakasikat po? yan. You are my dancing queen. Yeah, young bayan. and sweet, only 17. Yes. Bang,
Jean Oisiser, good morning and happy birthday. Birthday ka po, no, Subong? Subong. Subong, no? Happy birthday. Hindi na ako lang ito, lipat ako. Happy birthday sa imo, Jean Oisiser. Kag, dali lang bala kay, wait ka pa na nakakapang-greet, di okay? Hindi, nabi man mantian nga daan si Aksyon Eden, magpana. Ay, ano, bagal ito. Singanon nga aba, bu. Ano lang tayo kaliyan ng ano ganito, Cover? na cover. Benny Andersson and Bjorn Ulvaeus from Swedish musical group ABBA. Okay. Aban singanon Fernando. Perfect. Ano yung bata lang? Bataw lang ito tingog. Dudutayan lang kumuhian ba? Bawian na rin din. Kinawian ka. Bawian na rin din. Perfect. Kay... Tayo nag-game mo naman sila Christmas album na naman. Hindi Christmas album. Hindi nga eh. ni Christmas album. Nag-game mo naman may music album na. After 4 decades. Grabe, no? 4 na dekada. Nag-reunion sila. 4 decades is 40 years. 40. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:05. Radio Philippine Standard Time, las 7:06. Oras ginado. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita lokal, magahulat ang local government units ang Bacolod sa go signal sang Department of Health angot sa pagpangbakuna sa mga kabataan. Ini ang reaksyon ni Bacolod City Administrator M. Ang kasunod sang report sa nasyonal nga ginaprubahan na sang Food and Drug Administration ang amended emergency use authorization sang Moderna COVID-19 vaccine nga nagalakip na karon sa 12 tugtog 17 anyos. Sa interview section firing line, ginpahayag sa city ni Ang nga ginaabi-abi sang LGU Bacolod ang nasambit nga development apang kinahanglan nga sundon ang ginpaparaog nga guidelines sang DOH. Sa piyak sini, ginpasiguro ni Ang nga preparado ang syudad ikaso umpisahan ang pagbakuna sa mga kabataan tungod ginumpisahan naman ang master listing para diri. Ang DOH naman niya, ang Shoprite, wala pa yan naghatag sa green light, wala pa yan naghatag sa go signal na pwede na kita makapagbakuna sa mga kabataan. I see, Mga okay. 12 to 17 natin. Mhm. Ang rason sa rason na Department of Health is tungod wala, hindi pa simple ang aton supply sa bakuna para sa mga adults at sa mga ara sa priority framework. Ang kabahin sa pahayag ni City Administrator kag Emergency Operations Center Executive Director M. Ang. Ginpahayag naman ni DepEd Negros Occidental Head Ayan Arnaiz nga may preparasyon na ang mga eskwelahan angon sa posibilidad ng pagbalik sa face-to-face classes sa limitado lamang nga kapasidad kag pagsunod man sa protocol. Sa interview section firing line, ginpahayag ni Arnaiz nga sa ginapreparar nga learning continuity plans ang kada eskwelahan, hindi lamang remote delivery of education ang ginapakonsidera kundi pati man ang posibilidad nga magpatuman sa face-to-face classes. Sino pa kay Arnaiz nga bisan wala sa face-to-face classes, may kinaiya naman nga preparasyon ang kada eskwelahan agod masunod ang COVID-19 protocols en kaso nga mapabalik na ang mga estudyante. Ginalantaw ni Arnaiz nga kung pasugtan ang face-to-face classes, may mga high school kag grade 4 tubtob grade 6 lamang ang pagatugutan. Sa Negros Occidental, ginpahayag ni Arnaiz nga jutay lamang sa mga LGU
ang nagpasugot sang face-to-face classes base sa record sang 2020 kag isa na diri ang banwa sang Don Salvador Benedicto. Hindi pa preparar din na siya ang tanan nato yung mga eskwelahan. Tanan na sila miyara sila learning continuity plan. So sa ila learning continuity plan, hindi lang ang remote delivery of education ang gin-consider sa ila. Hasta ang possibility nga may face-to-face gin-include man sa ina nga plano. So kung na-plastar man nila kung anong ilaw lubrahon, kag ang mga protocols nila doon, dugay na lang nila na-implement sa halin sa pagsugod basta na pagbuhat na sang direktiba para sa protocols. Nagsugod na sila pamutang sang ila man yung mga pamaagi kung paano nila mga-implementar ang inyong mga protocol. Si DepEd Negros Occidental Head Ayan Arnaiz. Sa duga pa naton nga mga balita lokal, ginpahayag naman ni Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry kung MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon nga wala sang direktang epekto sa ila ang damlaglang nagluntad nga pinatyanay sa syudad sang Bacolod. Suno kay Carbon, ini nga mga insidente ay hindi pa makaresulta sang kahadlok sa publiko para magawa sa ila sini nga puluyan. Duwa pa ni Carbon, mas nga ginakablakan nila kung mayara sang matabo nga pagtaas sa kaso sang kinamatay, pagpang-hold up kag akyat bahay bangod dining mahimo nga resulta sang gutom nga gina-eksperyensya sa ordinaryo nga mga pumuluyo. Sa piyak nga bahin, plano sang MBCCI nga liwat pagigsapol sa pumunuan sang BCPO angot sa posible liwat nga pagbalik sa ila ginahatag nga gasoline allowance sa kapulisan bangod nga ini ang ila temporaryo ginpauntat sa sulod na sang pila ka bulan. Dismayado naman si Councilor Wilson Jin Gamboa Jr. angon sa nangin panindugan sa alkalde sa isyu sang Kapin 60 ka mga empleyado sang Basiwa nga nawad-an sang trabaho. Suno kay Gamboa, dako nga bulig para sa kausa sa Basiwa Employees Union ang sarang nga mahimo ni Mayor Bing Linerdia, bagod siya man ang nag-appoint o kung nagpapungko sa pwesto sa tanan nga miyembro sang board. Dugang pa ni Gamboa, ang luyag matabo sa alkalde nga pagulat sa proseso nga karon ginahimo sang board ang magaresulta lamang sang dugang nga pag-antos sa apektado nga mga empleyado. Mas labing maayo kung tani nga ginhimo ni Linerdia sino pa sa konsehal among pagmando sa board nga reinstate sa trabaho among nga mga empleyado sa piyak sang ginapaabot nga posible pag-file sang board sang motion for reconsideration sa palabuton. Dismayado kayo. Kaya tungod nga ulakon niya paya ang legal na proseso. Piling ko, Sir Art, ara bala sa kamot sa sini nga mga board of directors kung gusto nila ibalik ang ini nga mga empleyado o kung hindi, ara sa kamot ini nila kay ang amo nga ang naghatag sang amo nga resolusyon nga gin-terminate ini mga lapit si sinta ka mga empleyado. DOD lang man ang nag-issue o kung nagpagwa sa sining nga resolusyon. Kung gusto nila, pwede din nila mapabalik. Ang kabayan sa pagpahagi ni Councilor Wilson Jun Gamboa Jr. Samtang gilaran taw karon sang kapulisan nga ang pagbilin sang lawas o kun wala sang ulo nga lawas ni Glenn Paul Castillo sa Rosario Street Barangay 38 sa siyudad sa Bacolod ginakabig nga isa ka diversionary tactics. Sunod kay Police Major Ramel Sarona, ang hepe sa Police Station 1, tuyo lamang sa mga persona nga nagpatay kay Castillo nga patalangon ang investigasyon sang kapulisan. Madumduman gintiro Domingo sang gabi si Police Staff Sergeant Joseph Nepomuceno sang riding in tandem sa Rosario Street Barangay 38, siyudad sang Bacolod. Lunes naman sang gabi, sang ginbili na wala ulo nga lawas ni Castillo sa lugar sa din gintiro si Nepomuceno. Nakita man kay ginbilin ang ulo ni Castillo sa Barangay 2, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Sarona, planado ang pagpatay kay Nepomuceno kag amuman ang kay Castillo. Dunga pa ni Sarona, hindi pa sila sigurado kung ang pagpatay kay Nepomuceno kag Castillo mahimo lang kung mahimo isa lang ka insidente. Klaro ni Sarona nga ginatugyan sa pamilya ang desisyon sa himon sa bangkay ni Castillo. Duterte ginahinyo ang COA nga i-audit ang Philippine Red Cross nga ginapamunuan ni Senator Richard Gordon. Samtang legalisasyon sa virtual wedding gintalakay na sang komitiba sa Kamara. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Sa kay Ray Baryoga, good morning dira sa DSB. John Serna, maayong agaman, kag sa kay Presil Guanzon. Ginatamyaw ta dira sa San Rafael, Hinubaan. Ruchel Evangelista, kag kay kay Teacher Romela Ilustre Arrevalo. Wow ha, anong ginawaw ha yan eh? Wala lang, wow ha lang. Wow ha ang bayo? Wow, ha? Bayo mo wow ha? Hindi guro. Hindi ha. Hindi nga nagal. Kay Christine Menias Villalobos, good morning dira no kay Teacher Romela kag kay Cielo. Yes, Tita Cielo, diin ka naman subo. Sa Kapulyaw. Wala siya kapuli. Kay Miss Vanessa Mayo, Christmas is just around the corner. Perfect. Perfect. Miss Eden kay Aksyon Boy. Tarunga. Ano naman? Ano ning siling Miss Eden Aboso kay Aksyon Boy? Tarunga. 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 Di ka na to man? Pangita, alam da. Sige be. Kay Migo Butoy. Good morning dira. Alin kay Ruchel Evangelista. Labayen. Eduardo Jr. No? Kag kay Joel Detornal. Ara na, Star Mayo. Yes, it's Aba. O, te, sakto gid ko yung Aba. Ang Fernando. Oo. Roland Octavio. Nan, okay ka na? Okay na. Kita mo na? Yes. From Quezon City. Carlos Macariola. O, te Aba. Oo, gani. Gani. O, sige. O, go. Isa pa? Go. Javier, good morning man. From Kuala Lumpur, Malaysia. Kay John Ray Sibugan, watching from Talisay City. Thank you so much. Kay Andrea Walar. God bless every one of us forever. Wow. Sana all. Kay Diding Alojamiento. Good morning, man. Kay Ma'am Ana Sinoro, still listening. Of course, Maria Luisa Salvador, watching from Barangay E. Lopez, Silay City. Thank you. Kay Homa Lomina, good morning. Gapating kagid si Ma'am Jean Oy Cesar sa tanan nga nag-greet sa iya. In behalf sa nag-greet kay Ma'am Jean, ako na lang pa thank you. Athea Kimeriman, good morning. Kag kay
Yvonne Buesher, good morning man. Dan sharing ko na salamat. Germany na siya. Jeneline Bandoha, good morning from QC. Of course, Ma'am Jinky Dialagdon, dira kay Mama Lolit, kag kay Papa Joe. Dialagdon, kag sa the rest ng yasining family. Si Karina, no? Oo, si Karina Villaflor, good morning. Kay Ida Gefes, good morning. Kag kay Jamel Florendo, may agaman. At naman si George Gargasiran. Happy morning to everyone. Si George Gargasiran, ano nga daw ginamam nila ni sa GC, kita ko. Anong sa babae, Bayi ko rin, kay mama. Tingnan ti George. Tingnan okay malan na ni George man. Ti ano yan? Basta nga lang si George, hindi? Ambot lang, ang makatalan. Pumahan ko pa ginaya. Katapos sa palaligban ko pala. Gani. Kay Jose Herson Lapini Gunyo. Gusto mo pang lawagon from ko? Stone Haven, Granada. Okay, karoon ka preparar pa kami daan. Kasamok Gusto mo pang lawagon kung hindi na problema. Tama na. Kay Kay Sir Tope Porano. Greet niya ko na si Nonay Andan and John Hunyo. Kay Sol Lama Barnacha. Sawadi ka, Bacolod! Great nila ako ng happy birthday na hinablos kasi Cher Tolentino Barnacha. Happy birthday to you! Okay, happy birthday, Cher Tolentino Barnacha. Yes. Kay Josette Kabantog Inofre, good morning man, kag sa Kabantog clan. Ano Kabantog clan? May kabantog nga yo, may kabantog nga o. Oo, para sa amon abuso kag aboso. Kag may abusado. Ay, lain. Okay na tani, hindi na ba pagsupon may mga side comment. Kami mo pagin ka muna. Talaka, isugid na kay Papa. Kay Lynn Orkea Bermejo Rosia. Si Miss Eden, bisang gama si Miss Eden, guwapa Japon. Hindi ako. Tanig ang statement, dapat guwapa si Miss Eden kung gamask. Muna. Hindi ka po na mo. Bisan gamas, dapat. Tibi, kami mabutang niya, bisan gamask. Dapat bisan wala mask. Sige. Okay. Edwin Escopel, good morning. Sakto na statement niya. Sige. Bisan gamas si Miss Eden, guwapa Japon. Perfect. Okay. Standby na sa mga balita national. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:23, detalye na sa aton mga balita national. Gininyo ni Presidente Rodrigo Duterte sa Commission on Audit nga i-audit ang pondo sa Philippine Red Cross nga ginapamunuan ni Senador Richard Gordon. Sunod sa Presidente, inibangod ginahimo ng gatasan ni Gordon ang pondo sa Red Cross para may kuhaan sang pondo iya kandidatura sa eleksyon. Sunod pa sa Presidente, isa sa pinakabaho ang pinakadako nga sala ang inihimo ni Gordon. Amo ang ipauntat ang COVID test bangod wala gilayo nakabayad ang PhilHealth.
Lantawon man sa presidente ang record ni Gordon kung may kilabtanan ni sa malversation of funds. Politika ang nakitaan nga motibo ni Presidente Rodrigo Duterte sa ginahimong investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee sa pagbakal sa Department of Budget and Management sa mga medical supplies. Ini matapos, ginausisa sa Senado ang ginaligar overpriced ng pagbakal sa gobyerno sa medical supplies nga gingamit sa pagtapna sa COVID-19 pandemic. Suno pa sa Presidente, hindi na ini aid of legislation ang ginahimo ni Gordon, kundi in aid of personal political interest. Gintalakay na sa House Committee on Revision on Laws ang ginaduso nga legalisasyon sang virtual wedding. Ginaprobahan sa komitiba ang ginapamunuan ni Zambales Representative Cheryl De Loso Montalya ang substitute bill nga naging House Bill 7042 kon ang Virtual Marriage Act nga ginfile ni Kabayan Party List Representative Ron Salo. Una na nga naprobahan sa komitiba mga hagna nga nagatag sang puder sa mga mamalidha kag gobernador nga magkasal. Ginpahayag ni Salo nga sa idalom sang Family Code nga ginakinahanglan ang presensya sang duha ka partido nga luyag magpakasal. Amo man ang duha ka testigo nga yara sa husto nga pangidaron. Apang rason niya bangod sa karon nga pandemya, madamo nga kasal ang ginkanselar o kung ginpaiway bangod sa quarantine restrictions nga nga dumili sa mass gatherings. Pag-amindahan sang hagna, ang Articles 2, 3 kag 6 sang Family Code agud kilalahon naman ang kaepektibo sang virtual wedding ceremony. Ginalakip naman sa Department of Education ang 20 ka pribadong eskwelahan sa inisyal ng isa kagatos ka eskwelahan para sa ginaduso nga pilot testing sa face-to-face classes nga mahimo pati gayunon sa COVID-19 pandemic. Sino kay DepEd Undersecretary ni Pomuceno Malaluan, maga-issue sang guidelines para sa pilot face-to-face classes ang DepEd, kaupod man ang Department of Health. Sa mensahe, yan pahig ni Malaluan nga ang DepEd inisyal nakapresentar sa Senado sa isa kagatos ka eskwelahan nga magapartisipar sa pilot face-to-face classes. Apang, si Education Secretary Leonor Briones amo nag-request nga ilakip ang 20 ka pribado nga eskwelahan. Samtang hindi mahimo nga mga election budget ang national budget para sa 2022. Inagin pahayag ni Anay House Speaker kag Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano sa interview sa DZRH. Suno sa Cayetano, ang election budget ang isa kasahi sa national budget sa din may ginapaboran nga distrito sa ginatigaraan sang budget. Magluwas diri mas ginapili man suno sa iya sa idalom sang election budget ang mga programa nga magaresulta nga sa paghakot sang boto pag-abot sang eleksyon sang sa mga proyekto nga pwede mapuslan sang mas madamo nga Pilipino. Una na nga ginduso ni Cayetano nga dapat mangin defeat COVID budget ang 2022 budget agun nga mangin maathag kun diin kuhaon ng kwarta para sa programa para sa ikayong lawas kag programa para sa palangabuyan. Ginpaatag man ni Cayetano nga nagasalig siya nga himuon sang Senado kag sang Kamara ang tanan agud hindi magluntad ang election budget. Importante, hindi ito maging election budget. Ano ba election budget? Una, yung mga lugar lang ng kakampi mo kung saan kukuha ng boto, lalaki ang pondo. Pangalawa, if it's a choice between a very effective program of government na makakatulong sa lahat, and it's a choice of a program na hindi epektibo pero makakakuha ng boto, pinipili yung programang makakakuha ng boto. So I think it's quite urgent, no? And it's essential, maramdaman ng tao yung gobyerno yung national budget. Yes, may magagandang programa, pero ilan lang nakakadama. Tapos ang dami pang issues about corruption. Si Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Sa iban pa nga balita national, nagdubo naman ang rankings ng duha ka dalagkong universidad sa pungsod matapos ipagwa sang The Higher Education ang bago nga datos ng pagtuon angot diri base sa resulta sang World University Ranking 2022 napaslawan ang University of the Philippines kag De La Salle University nga mapabilin ang ranking sini. UP ang nagdubo sa 601 to 800 nga bracket gikan sa anay 401 to 500 nagligad nga tuig. Ang DLSU naman ang yara sa 1001 bracket pero subong nagdubo sa 1201 bracket. Naglabot na sa masobra 1,600 ka universidad gikan sa 99 ka pungsod ang ginlakip ang The Higher Education World University Ranking sa ilang datos. Wala naman na mention sa report kung ano rason sa pagpanubo sa ranking sa UP kag DLSU. Ang Oxford University sa Gyapon sang United Kingdom ang nanguna sa ranking nga ginsundan sa mga universidad gikan sa UK kag Amerika. Kalakip sa mga ginusisa sang The Higher Education sa mga universidad amo ang pagtudlo, research, knowledge transfer kag international outlook.
Ginalauman sa masunod nga semana ipagwas ang Vaccine Expert Panel sa Department of Science and Technology ang desisyon angot sa ginaduso nga booster shot sa COVID-19 vaccine. Sunod kay Dr. Nina Glorianes, ang VEP, padayon ang pagtalakay sa mga eksperto angot sa posibilidad nga booster shots kag madamo man ang ginakonsiderar. Kung matugutan ang booster shots, ginpahayag ni Gloriane nga liwat ihatagan prioridad ang mga healthcare workers. Sa katapusan nga balita national, ginanunsyo naman sa PhilHealth ang second phase sa implementasyon sa debit credit payment mechanism nga nagasakop sa nabaton nga in-process claims halin Abril 8 tubtob Agosto 9, 2021. Sa idalom sang DCPM, ang PhilHealth ang mga inisyal nga magabayad sa 60% sa claims sa hospital kag bayaran ang 40% matapos ang pagproseso sa mga requirements. Ang unang phase ng DCPM ginimplementar pa sa claims nga nabaton sa Marso 8, 2020 tubtob Abril 7, 2021. Samtang ang extended DCPM ang nagasakop sa in-process claims halin Abril 8 tubtob Agosto 9, 2021 magapabilin nga hindi malakip sa claims nga ginbalik sa hospital para sa compliance, denied kag under investigation for payment. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:29. Ang ato mga paguna nga mga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Sa kay Jomar Idulag dira, good morning. Sa Sipalay City, Alex Fuentes, of course, Glycia Avlas from Vancouver, Canada. Aron ka po ng Vancouver, Canada? Wait, pamasaylo? Doon nagpasumag na ito lang. Hindi mo nagpatakli. Wala, sumag lang tanay. Alma Oligon, Cirela Samar Aguilion, Mikey Montilla, Rami Magdasal, Marlo Lianes, Langga Palenge, Pineda Buena, Abaygar, Quinto, Roberto Salas de los Santos. Good morning sa inyo. Halin kay Miss Jinky, no? Kay Felidesma, mayang aga. Felix Magtules Villatura, happy birthday kay Engineer Papa Romulo Villatura. Happy birthday to you. Actually, si Felix ni engineer man siya. I thought. Oo, engineer man siya, I think. From your engineer. From your engineer son. Son.
from the College of Engineering. Wala na engineer mo from the College of Engineering. Dali sa nag-graduate na. Ronda Arhida Trava, good morning man. Kag may aga sa kay Tatay Teddy. Yes. Rihida. Good morning. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, kag Angelo Placido. Ahoy. Slasher Sumugat, good morning man. Kay Rona Regina Trava, belated happy birthday. Sa inablos niya ko ng si Rogeline Rahida Adlong. Thanks again. Kag happy birthday man sa akong cousin, kay Rose and Bethel. Pantaras. Bata dito mo Edwin. Yes. Happy birthday. Belated. Gapon pa ni? Oo. Napag-greet ko kagapon kay Aksyon Dorel. Okay. Yes. Kaya nag-greet nga sila nag-greet ko ng happy birthday kay Tata. Hindi ko siya ng Tata. Pag-greet ka, pag-greet ko on air mo. Hindi ko hindi man si Tata Eden. Akala hindi yan tatayo ko yan. Kay Teacher Romela Revelo. Good morning sa liwat. Kag nagpa-thank you si Papa Edwin. You're welcome. Nakabalik na guro si Ma'am Luing Melos. Tapos sila guro sa ilang panatang tapos na. Thank you so much, Ma'am Luing Melos. Yes, salamat. Randy Artiaga Santisas, good morning man. Si Jo Mariway pa na? Ara na si Joms. Ara na siya. Okay, na pa si Dudes na. Galing ko kundi sige na pasulod. Okay ka sulisit. Sulisit. Ano nga klase sulisit? Nya, suniligan niya na pasulod sa. Ay, Jom, saya na sa imo mga fans. Hello. Basi may ara ka muda. Nagsulisit. Ay, kalay. Hello sa family ni Miss Van sa New Zealand. Hello. Okay. Sige, hello. Sila bala ni Mama Mayara, top fan +1. Ano ba yung +1 man? Si Ma'am Van may +1 man gani, oh. Gani, +1. Sige. Namahaw pa sila. Good morning dira kay Bik, ano? Kay Guard Gaudite. Yes, good morning. Kay Sir Melchor. Robaro Carumbines? Melos. Melos. Ito si Kagawad Melchor. Yes, from Hinubaan. Mga taga Hinubaan, good morning dira sa Alagad Radio. May aga sa inyo. Yes. Kay kakwanta to mo, ano gani pa na, on air man kita to sa Alagad Radio, no? Kay nag-hook up na sila sa aton during our program, no? So good morning dira sa inyo. Sige. Sakay Virgil Legaspi Coloso, kag Teresa Linahakayaw, Jean Buerom, good morning sa inyo. Ang mga classmates ko vlog pamangkot. Ano na pamangkot nino? Ma-celebrate kanu kami galing kay Galikaw pa ko ni Blasang natawag naton nga gathering. Ma-celebrate sa ano? Sa amon nga Ruby anniversary. Balo ka nag Ruby anniversary na kami sa amon nga class. Amo na. Ang STEM +1 gali meaning star sender ka. Amo na. Amo na sa kami +1. Wow, ako gidya ang i-request ni Kagawad Ems. Hamba ko gani siya, erase na. Erase muna. Sige. Sino ko dito lang kami. Actually, karon pa to amon practice. Karon kami. Ako gidya ang mga trending tas na. Okay, sakay Okay na kami? Sige. Isa na lang. Sige. Isa na lang. Good morning, Liwat! Sa kay Kwandra, kay Lysher Tad-Ibla sa New York. Oo, good morning dira sa imo. Kay Susan Jaime Allen sa Houston, Texas. No? Sige, standby sa mga dugang Balita. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:37. Sa detalye sa Balita International, nagpanawag na sa puwasta si Japanese Prime Minister Yoshihide Suga. Si Suga, nga nagbulos kay Shinzo Abe, ang nag-resign man, nagligan nga Setyembre, ang mayara na lang sa 30% nga approval rating bangod sa worst wave sang COVID-19 infection sa Japan. Naibalaan bangod sa iya desisyon nga hindi magpa-re-elect bilang presidente sang Liberal Democratic Party sini nga bulan, ang grupo magapili sa panibagong nga leader nga muman ang mangin Prime Minister. Una diri ginalauman nga mapabilin sa pwesto si Suga tubtub makapili sang mabulos sa iya sa party election nga gintalana kun tani sa Setyembre 29. Sa balita sa patag sa magnegosyo, liwat nga nagumpisa ang passenger flights ng Cebu Pacific gikan Manila padulong Siargao kag Bohol. Matapos ginkakas na sang duha ka probinsya ang travel restrictions.
Sunod sa airline, ang unang Manila Siargao flight, among sa September 1, kaya ginaplanuhan ang pagdugang sang flights nga mahimo 3-5 ka beses sa isa ka semana, umpisa sa September 8. Samtang ang Manila padulong Bohol naman nga flight ang magasugod sa kada adlaw akon mga patiginon sa kada adlaw. Dugang pa mabudlay sa karon ang travel restrictions, apang kinahanglan akomodahon ang essential travels. Ang mga pasahero padulong Bohol kag Siargao, kinahanglan nga magpresentar sang RT-PCR test result kaupod ang aprobado nga travel coordination permit para sa ESPAS. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 49 pesos kag 88 centimos. Singapore dollar 37 pesos kag 19 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 42 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, ginanunsyo sa Swedish supergroup nga ABBA ang ilabago nga album sa sulod sang 4 na kadekada. Kagin pahayag nga magapatigan sang sunod-sunod nga virtual concert sa London masunod nga tuig. Gin kalipay naman sa mga fans ang madugay na ginahulat nga reunion sa isa sa pinaka-successful kag pinakasikat nga banda sa tiyempo ni Aksyon Boy. Ang album nila nga Voyage ang i-release sa Nobyembre 5. Daog naman ang TNT tropang Giga batok sa Meralco Bolt sa score nga 91-76 para sa PBA Philippine Cup sa Don Honorio Ventura State University Gym sa Bacolor, Pampanga. Sa first half pa lamang, abansin na sang 30 puntos ang Texters. Sunod kay TNT coach Chat Reyes, natunan nila ang abilidad sang Bolts. Kaang sabat amo ang wala pagpadala sa pressure kag hugton ang pagdepensa. Naimuloan na kaang ko naman sang right ankle injury si Troy Rosario. Samtang gin pangunahan ni Mikey Williams ang Bolts sa score nga 27 puntos samtang 20 puntos naman kay 5 ka rebounds para kay Roger Pugoy. Balita Espesyal! Happy Saturday and happy Merry Christmas. It's 112 days to go before Christmas Day. Kag 119 days. Oh, Christmas time. Wala na, mo makompleto. Ito sa naliga. Dati, everyday, kunti mga, whenever I see girls and boys selling lanterns on the street. So, punta mo isa pa ka, isip punta mo dahil. Kaya, asa lang kami na mo. Isip punta mo ang dason. I remember Saddam, kabalupok sang time bomb. Ay, ako na. Ay, hindi kaya mo na. Ay, hindi kaya mo na. Patay na to ya. Ay, patay na to. Sorry. Amo na binadak. Ano yung ano? Kabalupok sang? Sang time bomb. Kalain. Sige. Anyway. Good morning, Anay Kalito Dayap. Kay Remia Garcia dira. Good morning. Juan Lastiere. Jan, kumusta ka na dyan? Kay Jan Acosta man. Good morning dira sa Bago City. Maninay Juan Bolgalio. Kagay Maninay Alma, good morning. Yes, good morning to... Anong English gig? Sa Las Vegas? Sa Las Vegas. Okay. English mo gina dapat. Okay. Okay, tapos na. Nag-greet ka na. Okay na. Kagawad Monica Prudente, kag Ma'am Bercy, dira sa Barangay Nanungas, sa Hinigaran. Kay Engineer Ray Ruiz, ang Kanduni. Good morning, Engineer. Municipal Engineer ito siya. Para mabalaan mo. Sige. ABC President Ed Pragua, ang amigo ta dira sa Isabela. Good morning. Good Kay Henry Foscablo dira, mayang aga. Kay Connie, ang akong classmate dira, no? Mrs. ni ni Henry. Sige, go. Dirita na Action Boys sa sininga Balita Special. Mga unsolicited statements nga nakapoy na wala mabatian sa mga employees or sa may mga trabaho kung nagahilapit na ang Paskwa. Nyaway ta, mata mo na. Hindi mga unsolicited statements. Hindi na mo ya. Ang una, gida Action Boy, magsugata September 1, usually magsugata ay bala or masugata mo ang kilala mo nga may ubra. Ang bala mo dahil nga, uy, regalo ko Merry Christmas. Amo na dayo. Ako nakakakuha na duha na nagambal sa akon. Bisan hindi mga co-employees bala pero mga nakabalo nga may trabaho ka. Duha nang nagambal sa akon nga naga Pasko ako. Ikaw isa da. Ikaw isa sa duha. Ay, susan ko nagambasi mo. Susan, pag September 1 gid. Di ba? Di ba silingan na siya. Kaya mo nang ginasabat mo sa akon Action Boy. Ang ikaduwa, suli na ko nung kalibutan, subong. Ang ginahambal bala nga,
Maninoy na naiyak, ang ihada na naiyak ang ihado, naghahatag Paskwa sa Maninoy kag Maninay. Okay. So, bunga muna na. So, mga unsolicited statements, natak-an na kami mamate. Kaya amo na sabat ni sa amo. Amo man actually, isang September 1, grita ka, di ba? Amo man ang sabat mo sa akon. Subong yung mga ihada na yung ihadong gatag. Kaya amo na ang executive order niya sa executive order niya na. May layi na sina. Executive order ni sino nga mayor? Ang presidente ng Presidential order, Executive order. Executive. Oo. Kaya para mas namin pag presidential decree. Para inilagay ka na. Ang next action boy, kung sa nanay, kaya sa tatay, usually, mambal nga, uy, Christmas na, may Christmas basket ka mo. May Christmas basket ka mo to, kaya para ma-budget kung ano lang di ba ko. Kaya daan kung anong panghatag to sa inyo to, kaya para nga hindi tama hindi dubli. mo dubli-dubli na. Naman action boy, di ba? Oo. Pero thank you, kita, sa mga naghahatag, bala. Oo. Way nagambal sa akon, yung way ko inambalan sina. Ako yung gambal, hindi na yung magbamakal. Okay, go. Hindi na yung magbamakal. Kaya hulton ta. Hulton ta na yan. Ligan nga Christmas, 11 kilos, kapastaan nun. We're thankful na lang ta sa blessing si Gabot Sato. Asta pa to birthday ko mo? Ha? Asta pa to birthday ko. Ang pasta? Oo. Grabe, no? Thank you so much. Save ka pag birthday mo. Perfect. Tani, sa mga tagpasta, utangan nyo man sauce bala. Utangan nyo man sauce para doon ka, no? Complete na lang bala. Why ni Kwan? Pasta lang bala. Ano man? Doon sa pantry, doon mga sa nga community pantry, bala. Why ka mo ng Kwan, ng oyster sauce? Oyster sauce! Alam mo naman, Kot. Katala ka ba? Ang next action boy. Hambal sila nga. Hambal, ang mga kumpare kag kumari mo bala. Uy, ang yada mo to. Nato bala mo, way kagito ka ra. Di ba na? Nakamakan ilog kag amay. Lain kita sukmatan ka bala, no? Yes. Yada mo to pare, way dugay na pamangkot sa imo mo. Oo, dugay na. May hindi ka gani kilala, kayo ka dugay sa dul-dul siya mo na. Mga action boy. Basta pare pag bunyag pato pagita na mo tingada mo grade 10 na. Actually nga baka ang ilog kag amay. Kay para masalbar sila kung wala sila inugatag, at least damo buksan ni regalo ila bata. Sa una niya, kita dumduman ko sa gamay po kayo mo, nasugo ko na niya. Kadto kay kon mo. Kadto kay. Wala super sugo. Super sugo. Ala, hindi kuya. Kadto kay na pangangita ya kadto. Ala, wala tapos makibot mo ya na lang maninay. Prepare ang ampaw. Tapos pag kadto mo doon sa maninay mo, ari ka man. Ala ka ikaluoy kay Renz. Away ko na yan. Ikaluoy kay Renz. Ako yan sa una. Ikaw galing iya, ginasugo. Ako sa una, ginasugo. Wala maninoy, mapabatsyag lang ko simo. Ay, kalat. Ang nambal si mo na nga, kadto to kay maninoy mo ka, kwanto sa, kadto. Ti kadto ka man to, mabubutuloy sa maninoy mo, nyari ka man. Ay, kalat. Ikaw pa no, yan. Sala ka pa ko na sa bata. Ganito lang. Ay, nga tuod ba no, ngari ko. Nakasilimot ti Pasko. Hindi mabaka na lang, ang pinaka-safest niya, ay, nagkadto da maninis, tupad balay niya. Kaya kilala ko na, naghapit na lang ko di simo. Inaya sa mga subong tanang edad, nga ka mga wise na sa ato. Basta doon, sobrang ng bata, kaya hindi ka na ikadumdum. So, una din siya, naging pakadto ko din ni Papa. Mga ko na siya. Tiksan na yun nga, pre, grabe ka man, pre ba? Ay, kalan. Lain kung tiksan ka pa sa Papa niya, pre, aranda yado mo. Pre, kaabot na da, pre, liog lang ko siya, pre, ang ginatag ko siya, sakto lang yung pliti, pakadto na simo. Damo obligar gid ba ya. Sakto na. Tapos ay balik siya. Pero ko sa yado mo kay kadto, ay sakto na nagpliting natang. Ang sabat nga. Okay, pre, natagaan ko na sa sakto, may nagpliting puli kada. Balas lang yan. Ang next action boy, mga unsolicited statements bala. Mga iya bala sa mga solution sa friends mo, mambal nga. Pasko naman or Christmas naman, SMP kagyapon. Anong SMP? Samahan kabalo ka na. Samahan ng Pasko. Yes, oo. Na mga mamon action boy, mga duka cliche na bala. Mga gani man SMP. Mga hari na kami sa mga awa. Awa? Anong awa? Ang awa sa una, member na ko dahil hindi ko da officer ya. Anong awa? Afraid of Wife Association. Ano ba? Pero member ka? Member ko. Pero hindi ko ya. Kasi founder ka?
sige, nakakonsider presidente namon, Sino? galing na patay na to eh. Alo. Isugid ba? Kinapatay naman to siya, hindi naman yan. Okay, ano so, official. Si Anhing ano? Si Anhing Kaya ano? kami hindi na, kay... Amo na ko sa Afraid of Wife Association. Ah, okay. Grabe, no? Kinanglan kung may kawa... Sec-registered na. Sa ulihi. Sec-registered na, hindi. Ako na yan ang may mayor's permit. Hindi ko shoot. Ariyo, sa ulihi, kung mga pamana kagidman ha? Kon. Nakalain. Kung makapamana kagidman, ipa-member mo sa amon. Ako mabahala sa iya nga membership. Mo na? Ako ma-sponsor sa iya. Okay. Sige. O gusto mo man ha? Okay Kaya ma-member sa Afraid of Wife Association. Mas itudluan nyo sa mga palusot. Afraid. Gani, amo na may palusot. Na, ang doktrina, ang tanan nga... So, may mga orientation pa ina. may na gani tawag. Kumbaga... Ang isa, kabalo ko sino gina-recruit ko isa sa bawang? Sino? Si Manino One Ball gina-recruit ko na sa bawang. Maninoy, pwede ka kita-kintra, Maninoy. Maninoy Alma, good morning. Kalain, bala. I-recruit ko muna sa akin. Puta di Oo, pwede. Wala, pero registration fee. Ako na ma-sponsor. Ikaw, sponsor. May schedule na ka mga initiation? Orientation lang na tayo. Orientation lang, wala initiation. Hadlo kayo nasasama mo sa initiation pa. Hindi man yung tanan yung initiation, yung mga paddle kang hazing. May arag na yung mga karampatang mga, alam mo karampato? Ang next section, boy, sa mga parents man, mga parents, but usually, ikaw na to bala sa Noche Buena ta? Kaya para amulan niya mo, hindi sa mautod mo amulan niya. Hindi, pero not all parents ha. Kag wala, si mama, kasi papa, wala gamon action boy. Mambasang, tagualan na yung mga, kalay. Tagualan na ko bala niya. Yes. Gawad na ya? Nagagawad na. Ang next section, boy, ang mga friends mo pagid bala. Kag other relatives bala, nga bantay sila kay. Uy, kayo, example, may office mate, tupad bala isang nimo nga tita or tita. Uy, doon nagatagay naman kamo to 13th month. Wala kita libre. Kuan man dabi, pa-burger man dabi. Pa-burger man dabi. Ka mo, bro. Pa-burger ka naman dyan. May 13th month ka mo, bro. Anong labot mo siya? Anong labot mo siya 13th month ko niya? Kaya ako rin baka-baka, nag-message na si Maninoy One Ball ay, Abalya, yes, I will join you. Ma-join yun siya ko, no? Tayo ready ka na naman, Maninoy. Orientation, 3 days ng orientation. Ang registration, 2 days. Tagaan ka na, tagaan ka na, na siya. Tagaan ka na, isang, time para hambalibis no, pa-join ko man si Eric. Pwede siya, miss. Please coordinate kay Aksyon Boy Duran, kay para, feeling ko officer ka, gid. Hindi, ko daaral ako sa membership committee. Membership committee. Pwede ko na kayo si Sir Nalmar, si Sir El Rey, pwede ko. Si Jo Marie, pwede ka join. Hindi, sa pwede. Hindi sa pwede ka join. Pwede kayo sa wife. Action Eric, kami i-process na yung mga documents. Anong requirement? Wala mga documents. I-fill up ka lang yung i-fill up ka lang, tapos ibutang mo gitang quality sa imo wife. Qualities. Sa imo wife. Yung ginakadlukan mo. Kaluoy sa mga wife. May question na damo, may what are the things that you're afraid of your wife? Ay, wow. English? In English na siya. Ito international group gali. International kita mo may Las Vegas. Gane, grabe! Di sana akong reunion. Magkatapos ang pandemic I-cover ta na. Tapos ang pandemic. I-cover ta na para may update man sila bala. Ang mga misis, maabang-abang naman ang ginanot sa mga... Actually, wala na kami gani. Akuhay na kami re-election kay tungkol sa pandemic. Sige lang mo lang nagyapon. Basi kung mag-vote-taking, ka mo invite niyo ko. Kasi mag-re-election. Huwag na invite siya mga asawa. Hindi mo kuya asawa ya. Cover kuya. Mga sila kami lang na daya. Kami lang na daya. Tika mo lang alat. Sige, i-live niyo lang. Sige. Okay. Okay na. Yes. Good morning Dara kay amigo ko. Ibaw na hidlaw ako si amigo ko. Amancio Ferrares Jr. Good morning sa imo, mans. Kay Marcel Rombines Junio. Good morning, man. From Central Maao. Yes, good morning. Jan Vicente, Josefina Locsin sa Generato. Belated happy birthday ko no kahapon sa kay
Narisa Ruiz Elare. Yes. Okay. Ma'am Jean Hesulgon, dira sa Beb's Mango Stand sa Valladolid. Hello. Yes. Kag sa akon sini nga mga maninoy, dira Lieutenant Colonel Romeo Vargas sa Himamaylan. Kag kay Major Wilfredo Benaman Jr. And of course, Captain Joseph Catonina. Good morning. Migo tada Leo Talaban sa may Barangay Manghanoy, Lacasiliana. Kag Mayor Maymay, ni Cor Mangilimutan. Good morning. Good morning. And greetings to you. Yes. Mayor Markslin de la Cruz. Yes! DSB. Wow, Mayor Markslin de la Cruz Thank ng you DSB. so much. Salamat, Gid. No? Thank you very much. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Thank you so See much. you later. Alligator. Sige. Kag si Board Member Andrew Montilibano. Yes. Okay. Standby kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Hopon. Happy weekend, everyone. Kabay pa mga weekend naton would be enjoyable. Mangin mabinungahon. Mabinungahon kag makahulugan. Puno sang paglaom. Na? Puno sang anong piece kan? Sang pagidait. Perfect. Ang inyo din ang news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.